Pagpatuman sang close season sa mga species ng isda nga sardinas kag mackerel sa Visayan Sea, nagsugod na sa buong adlaw. Mga manugpangisda ginpanugyan nga magpahuway anay sa paghulik sa mga isda nga ginadumilian. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources may panugyan man sa publiko nga magbulig bantay sa mga nagalapas. Nakatutok Josel Huesca. Nagpanawagan ang VFAR-6 sa publiko ilabi na sa mga manugpangisda sa Visayan Sea nga nagsugod na subong adlaw nga ginadumilian ang paghulik sang tanan nga klase sang sardinas ug mackerel. Ini nga kasuguan ginapatuman tag sa Nobyembre 15 kag magatakop sa Pebrero 15 sa masunod nga tuig. Amo niyang pagbuto nilo pagmuad, no, pagproduce ang mga gagmay. So para maalaw ang gagmay nga isda maglagko kag ang mga nagabuso nga isda nga magbuto nga dugang sa populasyon sang isda, kagong maglagko ang isda para gini sa mga isda para magtaas ang ilang income. Sakop sa mga ginadumilian ang mga isda nga tabagak, tamban tuloy, balanchong, gumaa kag bulaw nga masamida gaya sa Visayan Sea. Panugyan sang BFAR nga magpahuway anay sa paghulik sa sini nga mga isda ang mga manugpangisda kag dapat magbantay man ang publiko sa mga nagalapas agod mapasakaan sang kaso. 6,000 pesos nga penalty, tapos may imprisonment nga 6 months, 1 day, up to 6 years. And then confiscation sang permits and catch. Tungod sini, nagakangawa ang mga manugbaligya sang isda nga maapektuhan ang ila negosyo. Apektado kami na may nagbuligay isda. Huwag na may nagbuligay isda. Subungan medyo dutay ang isda. Subong binulan. Sa tunga sang kahangawa pasalig sang BFAR nga ini temporaryo lang nga epekto nga magadala naman sang daggaya nga isda sa palaabuton. Upod kay Hans Desierto, Josel Huesca, One Western Visayas.